Hindi basta-basta mapili nga Rookie of the Year. Gani bisan si Jaisal Roldan ang nakibot sang siya pagid ang mapilian bilang Finals Most Valuable Player matapos makuha sang Adamson University Lady Falcons ang ila ika-12 nga kampeonato sa UAAP Season 87 Women's Softball Tournament sang nagligad nga bulan. Nang thankful kag nang wala ko man gin-expect, wala nga ako man VP blaw. Tama na nang feel ko nang dako na bully ko sa team kag napakita ko gid kung paano ako maghampang. Para sa 19-year-old center fielder nga tumandok sa barangay E. Lopez sa Silay City, iya lang ginhatag ang iya masarangan para sa kadalagan sa iya ginakabig nga dream team. Paano mo ni ayhan JC ma-sustain? Hindi magbabaya sa training gyapon mayo kag humble lang gyapon sir. Usual mga preparation mo kada maghampang? Sir, nang permi ko ka extra kag gapangamuyo. Gabayan ko pero wala lang injury ka. Istorya ni Jaisal, hindi mahapos ang iya ginhimo nga pagsakripisyo para sa nahiligan nga sport, ilabi na nga mapalayo sa iya pamilya, humalin sa nagdesisyon siya nga mag-eskwela kag maghampang sadto sa Bacolod. Makapila naman kabes siya nga maigo sang bola, pero iya lang ginagwantang mga kabudlayan, tubtob nga nalabot ang handom nga mangin kabahin sang Lady Falcons. Kaupod ni Jaisal ang pila pa ka mga Negrense student athlete sa team, kasubong na lang ni Glory Alonzo nga napili man bilang best pitcher sa tournament. Naigo ko na sa mata. Pero nagpadayon ko gyapon. Kay buta pa lang ako gid ang softball. Hindi naman bago para kay Jaisal ang makahampang sa mga international competition. Sang 2018, kabahin siya sa Negros Occidental Softball Team na nagkampiyon sa Asia Pacific Little League World Series sa Singapore. Nangin back-to-back champion man siya upod sa Manila Softball Team pasakop sa Pony Softball International World Series sa Texas, USA halin sang 2023 kag 2024. Ang first time ko sir nga nabatyagan di sir tumanol pa ko blaw lipay manol sa akong sa mga kung ano ang mga nakabutang sa ibang nga lugar blaw mga like katinlo sa mga lugar nila muna gusto mong sang nagdugay na do normal naman ang sakon. Sa madason nga bulan, natala na magadebut man si Jaisal para sa Asia Cup sa Pungsod, Korea bilang kabahin sa Philippine Blue Girls National Team. Anong message mo sila, anong advice mo sila para mangin pareho mo? Nang pisan lang kag hindi gid mag-give up. Bisan ka struggle ka sa mga bagay nga kaya man lang solbaron laban na bisan kapoy ka basta palaga mo ang ginahimo mo wala ginaya basta malambot mo andom bisan kapoy ka pa kung may goal ka nga lambuto na nga muna ang andom hindi gid maguntat. Madamo pa sa ginahandom para siya pamilya ang first year college sports science student athlete sang Adamson Lady Falcons. Nalakip na diri ang magtiglawa sa pungsod sa iban pa nga international softball competition ilabi na sa Olympics. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.